Ako si Pastor Epafras Sacar, nagapasalamat sa imo nga pagsunod sining aton nga programa pinaagi sa sining istasyonan sang radyo nga naga-replay sang aton segment karon. Sino ang imo manuglaygay? Amoy ng pamangkot nga aton sabton sa sining nga aga. Siling sa Isaiah chapter 9 verse 6. Sa English nagasiling, "For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace." Ining Mesiyas nga ginpaabot sa mga katawhan sang Israel, o kung manunubos nga ginapaabot bisan pa sa mga hintil, kaangay nimo o nakon. May mga kinaiya kag characteristics, may mga abilidad kag mga ngalan, nga pinaagi sini makilala naton siya. Ang iya mahimo, ang iya mga saad, kag ang iya nga paghukom. Ining aton Ginoo, Ginoong Isukristo, ginsiling sa Balaang Kasulatan nga makatilingala nga manuglaygay. Ang pamangkot abyan, sino ang nagalaygay sa imo? Kung ang imo paglaygay naghalin, o mga laygay nga imo nga baton naghalin sa mga malain nga mga tao nga ginhambal dira sa Psalm chapter 1 verse 1 nga nagasiling, "Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful." Counsel, laygay, tambag sa indi Diyos nun. Kay sa pagkamatuod, kung ang laygay nga imo mabaton halin sa indi Diyos nun, nagahambal ang Balaang Kasulatan nga ini padulong sa kalaglagan. Ini hindi makapalipay o kung makapahamuot sa Diyos. Ini magaresulta sang kasakitan bisan pa sa imo kaugalingon. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the ungodly. Hindi ka hugoy-hugoy, magapakig-upod, magalakat sa laygay o kundalan sina mga indi Diyos nun o kun malauton. Hindi ikaw magatindog sa dalan sa mga makasasala. Labi na gid, hindi ka magpungko, maglingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. Ining laygay nga iya sang aton Ginoo, kay ginhambal diri sa sining nga bahin sang Balaang Kasulatan, He is a wonderful counselor. Kung sa aton pa, kita may kakulangan, may kaluyahon, may kabuang, may pagkaignorante sa aton kaugalingon, sa aton ginahimo, kag sa aton relasyon sa iban ng mga tao. Pero ari diri ang laygay nga mahatag sining Son of God, ang Mesiyas sang mga katawhan sang Israel. Kag siya amo si Ginoong Hesus. Makita naton diri abyan nga ining aton Ginoong Hesukristo, ang iya mga paglaygay may kaalam gid nga mahatag sa aton diri. His counsel, his advice is indeed authoritative and firm an advice. May otoridad siya sa pagtudlo kag sa paghatag sang laygay sa aton. Kita nimo laygay, no? Ang laygay may ara ina pagtudlo, may ara nga pagsabdong, may ara nga pagsaway, kag may paghatag man sang angayan nimo nga pagabuhaton sa tapos nga kamo na kaistorya sang counselor, sa advisor. And the best thing is, the counselor
our God has an authority to give advice or counsel. Appropriate ang iya advice. Husto, fitting, suitable sa sitwasyon, sa imo ihibalo, kag sa imo nga abilidad ang ginahatag nga paglaygay sa aton Ginoo. Yes, He has an authoritative and firm advice. It is appropriate and fitting an advice for those who are sincere in asking, in seeking for counsel. It is astute an advice. May kaalam gid ang paglaygay sang aton Ginoo. Kay ini nagapahayag sang iya pagkabalaan, sang iya pagkaputli, kag sang iya integridad. Diri sa balaan kasulatan, ang laygay nga iya sang malauton indi gid magapadayon. The counsel of the Lord, however, will stand. Kung sa aton pa, ining laygay sa Ginoo magapabilin, magamaligon. Una, we should hand over all our plans and aspirations for this year, this coming year. Kumplito nga paghanay o kung paghatag sa aton mga plano, mga handom, no? Sa aton nga mga kabuhi dira sa Ginoo. Ikadua, ini nagatudlo sa aton nga ang kabubuton, ang katuyuan kag ang mga plano sang Dios sa imo kag sa akon nga kabuhi amo gid ang matuman. Bisan may mga oposisyon, may mga kaaway, may mga kontra, kag may mga ginatuwag counter plans si Satanas kag ang iya mga ahente. Diri sa balaan kasulatan, excuse me, aton makita nga ang balaan nga espiritu ginhatag sa Ginoo hindi lamang subong nga seal, kundi siya man ginatawag comforter o kon manuglaygay nga nagaupod gid sa aton. Sa John 4:26, but the comforter, which means the counselor, the helper, the intercessor, our advocate, our strengthener, our standby friend, nga amo ang balaan nga espiritu nga igahatag o gipadala sang amay sang ngalan ni Ginoong Hesus agod sa pagrepresent sa iya kag sa paghimo sang mga butang on Jesus Christ's behalf. Siya magatudlo sa aton sang tanan gid nga mga maayo nga mga butang. Ang pamangkot abyan, sino man ang imo manuglaygay sa imo kabuhi, kabahin sa imo mga plano, mga handong, mga tinutuyo, kag bisan pa sa imo mga wishes sa imo mga kabuhi. Nagatugyan bala ikaw sa imo kabuhi una dira sa Ginoo? Imo bala na baton si Ginoong Hesus subong nga manluluwas Ginoo kag Dios sa imo nga kabuhi. Ang iya balaan nga espiritu amo karon ang nagaupod sa imo kung ikaw Kristohanon kag masaligan o kasaligan iya mga paglaygay, advices, mga pagtudlo kag ang iya kabubuton. Kung kaisa ang aton saligan ang aton mga eksperyensya, ang aton ihibalo, aton mga talento, kag bisan pa ang aton mga connections. Pero ang Dios amo gid ang angay dapat kag kinahanglan nimo nga saligan, tumanon, pasakupan, sundon sa imo nga kabuhi kay ang iya paglaygay, mga pagtudlo niya maayo. Nagapahayag sang pagkabalaan, nagapahayag sang iya nga kaalam. Kabay pakuntani nga ini nga mensahe nga nagatudlo na nungod sining aton wonderful counselor,
nga mo si Ginoong Hesus aton nga angkunon pasakupan kag iga kabuhi. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo pulong. Nagatudlo sa amon sang abilidad kag ikasarang sang amon manluluwas nga nagpakatao sa sini nga kalibutan. Kabay pakuntani nga mga laygay sa mga malauton, mga laygay sang hindi mga Kristiyanon, hindi namon pagabatunon o kon pagaunahon, amon hunahunahon, ibutang namon ang amon mga painu-ino sa sining mga paglaygay nga makita man lang sa balaan kaslatan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, Amen. Nairil, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton programa. Salamat man sa mga nagapamati dira sa Hinubaan, dira sa Sipalay City, kag sa Kawayan, Ilog, Cabancalan City. Jean Junisa Gonzaga, Elizabeth Amantoy, Pastor Jerry Ulan-Ulan, salamat gid sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa. Nalate kita karon tungod kay nag-run out diri kadali sa aton nga nahamtangan. Ang Diyos magpakamayo sa aton tanan.